Mayong hapon, Western Visayas kag Negros Occidental, tatlo ka babae nga menor de edad ginaligar gintuyo i-abduct sa barangay Kagbang, Oton. Mga ginikanan sa kabataan handa magpasaka sang kaso batok sa driver. Si Kim Salinas nakatutok. Makita sa sininga CCTV video ang pagliko sa isa ka salakyan halin sa Sunset Boulevard sa barangay Kagbang, Oton, Iloilo sang Mayo 8, las 7:39 sang gabi. Ini ang tion nga sakay sa salakyan ang 2 ka 12 anyos kag isa ka 14 anyos nga menor de edad nga babae nga ginaaligar tuyo i-abduct sang lalaki nga driver. Sunod sa 14 anyos nga biktima, nagalakad sila sa Iloilo Sunset Boulevard agon magpauli sa barangay Kagbang sang gindulugan sila sang salakyan. Ginpamangkot kuno sila sang driver kundi inang dalan pakadto sa Oton. Nagpamilit man kuno ini nga idulong sila. Apang sa makalabot na sa punta sang boulevard, sa lain na ini nga direksyon nagpadulong. Pag sakay naman to, hambala dayon nga, may tatuan lang po. Pagpagawa naman, wala siya naguntat, sige-sige lang siya. Ano nagsinggit ka mo sa Oo, pero hindi bation. Bangod sa kakulba, ang 12 anyos nga si alias Inday nga nakapungko sa likod sang driver, naglumpat samtang nagadalagan ng salakyan. Buksan ko din ng pertahan sa salakyan tapos hindi kami pagpanaugon. Ginatulok pa ko sa laki. Naglumpat man si alias Nene nga nakapungko sa front seat. Lunsay na pilasan na duwa bangod sa paglumpat. Ginpapanaog naman sang driver si alias Laika sang nagpakitloy na ini. Gilayon niya ginreport sa kapulisan ng insidente. Nagpatigayon sa backtracking kag sang nakakuha sang CCTV footages. Ini ang gin-enhance para ma-identify ang salakyan. Kahapon, nagpadulo ang driver sa police station. Suno sa Oton Police, isa ini ka 21 anyos nga estudyante nga residente sang Iloilo City. Ginpanginwala sini ang alegasyon sa mga biktima. Wala na gin kustodiya sang kapulisan ng driver, bangod naglaps na ang reglementary period. Wala man siya daw intention regarding sa mga kabataan, but because nga moto na bala ang gin-action sa kabataan, that's why nga kinulbaan siya, sir. Handa nga magpasaka sang reklamo ang mga himata sang biktima. Grabe ang trauma nila tapos kada gabi hindi sila katulog tapos kung makita na nila ang tao, grabe ang kakulba nila. Tsaka masakay sa mga taxi, sa mga salakyan nga mga gusto, tricycle lang. Hindi ko yan madala sa kwarta, biskan pigado lang kami, sir. Pang ano ko ng kabataan ko na, pakibato ko na sila. Upod Caramel Porquia, Kim Salinas, Western Visayas.